Online sa hotline. Online sa hotline. We have Sir Ian Arnold Arnaiz, ang PIO sang DepEd Negros Occidental Division. I-check natin siya anong advisory nila, anong latest subong coming from the field. May mga suspension of classes niya sa diri sa May Negros o Northern Negros. Abot anong advisory sa DepEd. Sir Ian, may nga agaasan. Mayong aga, sir. Mayong aga sa tanan nga pamating sa hininga programa. Aha. Ang sa DepEd, sir, no, regarding sa gipamangkot mo kung anong mga advisories. Actually, si DepEd, yes, sir, hindi ka suspend sa mga classes. Yes. Kung wala sang signal sa isa ka area, ang may responsibilidad na mag-suspend is the local executive, Okay. local chief executive or the mayor. Mhm. So far ang mga LGUs natin nga nag-suspend halin pa kagapon, kagapon sila nag-declare is Ibi Magalona, Mhm. Talisay, kag Calatrava. Mhm. Tapos subong nagdugang ang Valladolid kag ang may Mhm. Manapla kag Bursa. Okay. Pero when it comes sa naabdan ko ba nang ginambal mo nga kung for example, ang isa ka eskwelahan o kung ang isa ka lugar medyo delikado na, the principal can make a judgment call na isuspend niya ang klase sa ilang eskwelahan. Kag mismo ang mga parents may obligasyon man na hindi napapakantoon sa eskwelahan ang bata kung delikado gid ang alagyan. Correct. Kagamo na, kuning kaso gumaluway patuod na kapag wa iya sang suspension ng LGU, kinahanglan diskresyon na lang sa parents kung ipadala pang kabataan. Yung pero mas mayo kung nakita lang nga may risgo, sir, hindi na lang guro, okay naman lang na. That is correct, sir. Maskin to, hindi sila kakadto sa eskwelahan, they will be excused kay tungod na may rason man ang ilang hindi pagkadto sa eskwelahan. Aha. So, anyway, kabay pa, safety, ang kabataan, safe man ang mga manunudlo, sa sining sitwasyon nga mabagyuhon subong lain pa sir kay may kasunod pa kadaan isa bagyo pagid kag by the way kung way ni bagyo ang klase sa DepEd sir until Wednesday lang kay because of the Holy Week. That is correct, sir. Kay tungod ng holiday sa Thursday man lang kag Friday. So supposedly may klase Monday to Wednesday. Mhm. Sige. Sir Ayan, salamat gid. Basi may tugon ka sa mga parents, mga kabataan, kay sa mga teachers sa division? Sa aton tanan na lang gid no nga nagpamati, maghalong kita subong kay medyo delikado ang po, hindi nga lang ka maghali ka Ginoo sa balay kay tungod nga wait posible man na magmasakit kita sa halik kita kasi nulay. So kung as much as possible kung pwede man lang kita mag-ibitar na magwa, mapaymoyong na lang kita sa balay sa maghalong. Salamat gid. Salamat. Good morning. Action Hotline. Sir Ian Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer sa DepEd Negros Occidental Division. May mga lugar, may mga chief executive na. Correct na siya kay hindi man pwedeng ang DepEd magmato-mato i-suspend ang classes mo. Ang regulasyon subong dapat ang LGU, local chief executive, amo ang magmando sina. Pero again, suliton ko lang. Bisan why pa suspension of classes sa sining limited face-to-face ang inyong lugar, discretion nyo na ng mga parents, kung nabuning tiyempo, kapin pa kung risgo yung may talabukon, pa mga masapa o subada, hindi na lang anay. Pagpakadtua sa eskwelahan ang kabataan para sa seguridad nila. No? Anon mo pa na karon di na mabalik kung may ara sa magluntad nga insidente. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio.